Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:48. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Kung magpahimuyong ang tao, hindi kalagaw ang virus. Kung hindi makalagaw ang virus, wala sayluhan, wala latnan. Without a host or a carrier, COVID-19 virus will die. It is that simple. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 49 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan yara na sa 1,348,628. Sandi gini sa global cases by the Center for System Science and Engineering. Nagapanguna nga may para ara sang pinakadamong kaso amo ang Estados Unidos, 368,449. Ginasundan sang Espanya, 136,675. Ginasundan sang Italy, 132,547. Ang mga pasyente nga nagkalamatay sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, nagdagat naman sa 74,834. Ang mga nag-alalayo, 265,064. May pinagandamo nga patay ang pungsod Italy sa gihapon, 16,523. Ginasundan sang Spain, 13,341. France, 8,911. Kag United Kingdom, 5,373. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa Pilipinas, mga kaaksyon, ang labing ulihing record sa Department of Health nagapakita nga mayara na sang 3,660 kakaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Subong nga adlaw, mga kaaksyon, ang nagdugang sa kanabuon, 414 ang bag-o nga kaso. Ang mga nagkalamatay nagdangat na sa 133. Subong lamang adlaw, 11 ang nagdugang sa mga nagkalamatay. Ang mga nag-alalayo, makakson, naglabot na sa 73. Subong adlaw, siyam ang nag-ayo. So 73 na tanan ang nag-ayo sa COVID-19 sa Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang breaking news, ang pungsod Japan nagdeklarar sang state of emergency sa Tokyo, Osaka. Kag 5 pa ka mga prefectures agud awayon ang COVID-19. Bonselingon, Tokyo, Osaka, kag 5 pa ka mga kaprobinsyahanan nagdeklarar sang state of emergency dito sa pungsod Japan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa luwat mayong hapon naman, Bacolod, Pilipinas, kundo malaputan sang sining waragwagan. Ikasyam kadlaw nga implementasyon sang enhanced o kon extreme community quarantine sa Negros Occidental, Bacolod. Numero nga 9, sikat sa hampang Lucky 9. Amo man ang numero nga ginamuno sa kabuhi sang meow kuring. Ang kuring nga ginasiling sang iban may siyam ang kabuhi.
Pero ini nga sugilanon tubtob lamang sa sugilanon. Kag wala pasang kamatuoran, kag daw ka imposible nga mapatihan. Pero ang matudtod sa siyam makaksyon, amo ang siyam kadlaw nga pag-antos sa mga Negrosanon kag Bacolodnon, wala pili anuman nga sahi sang tinuga. Apektado sa ginapatuman nga kuwarantin ang pamangkot sang kalabanan, san o ba matapos? Kag san o pa magbalik sa normal ang pangabuhi sa mga tao kag sitwasyon sa pungsod. Siyam kadlaw pa lamang sang ginsugdan ang ECQ diri sa probinsya, may nabilin pa nga 7 kadlaw o kung isa ka simana antes magdupa ang period sang implementation. Kung isip-isipon gid naton makaksyon, isa-isahon isip ang mga inadlaw, matupa ina siya sa 16 kadlaw ang ECQ implementation. Man Marso 30 ra umpisa, di ba? Pero ang ginakahanggawan sa karon, base ang 16 kadlaw. Ang latest makaksyon, ang kaso sa Pilipinas, 3,764. Subong gidlang ginpagwa sa DOH. 3,764. 167 na ang patay kag 84 ang nag-alayo. 77 na ang nagkalabatay, 84 ang nag-alalayo. Balikan nato ng ato sining pagbulyada sa sitwasyon sa bondre sa aton sa nga sunod sa ikasyam kaadlaw nga implementation sang ECQ. Kung isip punta sa nasading tara, 16 kadlaw ang ECQ implementation. Pero ang reakolbaan karon, base ining 16 kadlaw, palawigon pa. Bangod ginasiling nga wala si hapon sang klaro kung tubtob san o magpahuway ang kagaw nga korona. Una sa balita, una sa aksyon. May mga tao sa mga kaaksyon nga nagasululubrang tulog. Pero kulang ang kaon. Sobra sa tulog, kulang ang kaon. May ara ang ginapaagid na lamang sa tulog ang gutom. Bangod kulang ang ginapadalang rasyon sa barangay, Banwakon Syudad. Wala sang sinuman sa karon ang nanamian sang nagakatabo subong. Pero kung hindi naton pagkooperahan ang ginahimo sang gobyerno, sa ulihi kita man sa gihapon na mag-antos ri, gani dapat magbinuligay na lamang tanan hugpong sa isa lamang kakausa para ang kagaw maglayas at hindi na maghala pagkapanghalit sa kaboy isang tao sa ekonomiya, pati turismo kag negosyo. Inyo kakson, akson na Marlon Herboya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Balbalon ta na mga Pangulong dinalan, una kita sabahin sa nga balita lokal. Good news kag bad news. Din gusto nyo unahon. Kung ako papangkoton, siyempre, good news. Unahon tagid ang good news para hindi magulpihan ang iban. Ang good news mga kaaksyon para sa aton nga mga taga Negros Occidental. Kalakip na sunod sa Bacolod, may 20 ka mga tao nga ginkabig mga patients under investigation o kon POIs. May ginbatsyag nga sintomas ang COVID-19 na hilanat, bubo, malanakit sang tutunlan, lawas. Amo na sila mga patients under investigation sa COVID-19 POIs. Ginkuhaan sila sang testing, swab specimen, kag ang resulta ginpagwa. Ang resulta, negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Makapabakod-bakod ini makaaksyon sa balatyagon sa mga mismo POIs kag pamilya siri. Pati na sa mga taga Negros Occidental kag Bacolod, kag ginapangamuyo kag ang ginahandom. Amo ang pagnegatibo sang taran-taran nga mga POIs, pati gani ang POMs, kag ang pag-ayuman sang mga nagpositibo. 7 sa Bacolod, 1 sa Negros Occidental. Ang dato sa gobyerno provincial sa Negros Occidental ginpresentar sa publiko subong nga hapon. Nagasiling nga kalakip sa 20 nga nagnegatibo ang 5 ka mga tawo nga naka-close contact o kung nakasugilanon
Sang isa ka taga Banwa sang Ibi Magaluna nga nagpositibo sa COVID-19. Salamat sa mahal kag baluloy-on nga makaako. Nga nahiluway o kon naluwas sa anuman nga katalagban. Ining 20 ka mga PUIs sa mga nagapamati naman. Ginman ka mga bahin sang Negros Occidental. Ang mga nagnegatibo nga PUI ang halin sa mga masunod nga lugar. Sudad sa Escalante, isa. Talisay, isa. Manapla, isa. Silay, isa. Sagay, duha. Kabangkalan, duha. Binalbagan, duha. Sipalay, duha. Kag Himamaylan, 3. Una sa balita, una sa aksyon. Isa pa sang maayo nga balita bangod ang kanabuon sa mga nabilin nga PUIs kaga PUMs diri sa Negros Occidental. Nagdubo man ang datos sang Negros Occidental Interagency Task Force Operations Center nagasaling nga may 56 na lamang ka mga PUIs sa Negros Occidental. Ini nga mga lugar amo naman ang mga sunod. Sa bahin sang Bidalbagan, duha. Calatrava, 6. Kabayan, 1. Ibi Magaluna, 2. Himamaylan, 3. Kinigaran, 6. Ilog, 1. Isabela, 1. La Castillana, 2. Manapla, 1. Moises Padilla, 3. Pontevedra, 1. Pulupandan, 1. San Carlos. Amaning madamo-damong San Carlos, 19. San Enrique, 1. Sipalay, 2. Talisay, 2. Kag Valladolid, 2. Una sa balita, una sa aksyon. Ang persons under monitoring naman ang yara na lamang sa 7,238. Swab testing nagapadayon. Kagkabay pa nga matapos na. Kabay pa nga matap na ang kagaw nga si Corona. Una sa balita, una sa aksyon. Bad news, nahulat nyo ay. Direta sa bad news. Hinay-hinay lang. Bangod basi may makasandad o kung makabulaog kag mabuklan. Ang bad news bangod sa Western Visayas may nagdugang nga duha ka persona nga nagpositibo sa COVID-19. Diyos ko buligi kami. Ang isa halin sa probinsya kang Antique. Ang isa halin naman sa Barotac, Nuevo, Iloilo. Abay pa nga hindi na magdugang ang kaso diri sa atong sa Negros Occidental. Magpabilin sa isa, kang ining isa kabay mag-ayon na. Ano pagkinibasan nga balita sa bayan sa lokal alkalde sa Bacolod, Bing Leonardia sa mga hapon. May press conference pero sa unang nga higayon. Una nga natabo posible o laban-laban nga una nga natabo ni sa maragtasang maragtasang Bacolod. Nga ang press conference ginpaagi sa online. Ang ginatawag nga video conference. Amaning uso subong para nga balikawan ang paglaton paglaptapas ang virus. Balikawan physical kag social distancing. Mga palayag pa lamang kutanon kag sabat, ginpaagi na lamang sa online. Kabangkot sa media, ang sa COVID-19 nga sitwasyon sa Bacolod, isa-isa nga ginsabat sa alkalde. Ano ba na ang mga palayag sari? Pamatian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sitwasyon sa ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental sa gihapon hibaloon. Bilang sabat sa mga kinahanglanon kag kinabatarong sang publiko nga makahibalo sa mga nakatabo angot sa seryoso nga pabahog siring nga COVID-19 pandemic. Kag ang kaimportante sa pag-isa sa mga puisal sa distrito agod mapungga na paglapta siring kagaw ang local government units sang siring nga distrito halin Talisay, Silay, Victorias, Ibi Magaluna kag Banwa sa Murcia. Sa liderato ni Congressman Kiko Benitez kag anay Congressman Albi Benitez nga subong nagaserbi bilang konsultant na sang gobyerno provincial sa patag sang economic affairs. Naglansar ini sila sa intensive multimedia information education communication campaign sugod sadtong Marso 30. Sa sining adlaw tutok kita sa syudad Santa Talisay ang sitwasyon problema sa nga nasumalang kag himuon nga tikang aton hibaloon live sa saliga para tunturan dugay-dugay ang Executive Assistant on Special Projects kag Finance kag anay konsihalman sang syudad sa Talisay Nicolay Halandone tutukan. Una sa balita, una sa aksyon.
Ano pagkiniban sa nga balita sa bahin sang lokal, surat sa Bacolod, preparado financially. Sa tion nga palawigon ang ECQ sunod kay Mayor Bing. Damo ko mga mayors blan na istorya sa cellphone, sa telepono subong adlaw. Pila ka mga mayors dari sa Negros Occidental, pabor sila nga palawigon ang ECQ. Subong pa lang daan preparahan tanani. Kaya nga man, sabahin sang balita nasyonal, Una sa balita, una sa aksyon. maayo na ang sigurado, maayo na nga mapareparahan sang mas temprano. Ang balita si Presidente Rodrigo Duterte, subong nga adlaw nag-aprobar sang extension ang pagpalawig pa sang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Imbes nga kuntani tubtob lamang sa Abril 14, ginpalawig ini tubtob Abril 30. Ang anunsyo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang spokesperson ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Nagasaling ang ECQ sa Luzon. Magalawig tubtob Abril 30 alas 11:59 sang gabi. Amo ning rekomendasyon sang Presidente hambal ni Nograles. Ang pagsulundan, amuban sa gihapon. Nagluwas lamang ko din ang liwgaton o kung ilisan sang presidente. Ang Luzon-wide lockdown ang nag-apekto sa kapin 110, hindi mil, kundi 110 milyones ka mga tao dito sa Luzon. Pero ining extension mga kaakson, ang may posibilidad man na sundon sa mga kaprobinsyahanan. Ang pagpalawig para mapiho nga ang kagaw, madula sang dalayon. Pero piho man, ngang anto sa mga tao, magalawig man. Wala na sang may mahimo pa. Hinugay na kareklamo. Kahit ang gobyerno subong naton, amo ang nagapaninguha nga matapna na ining si COVID-19. Sunod na lamang kita kung anong kadapat na kaakson, bisan pa nga ini ang dugang na naman sa katol sa ulo, dugang nga sakripisyo. Kinahanglan naton tanan nga opdan ini makaakson, bangod base ko hindi. Imbis nga bidulan lamang ang ato sa nga pag-penitensya. Mansubong Martes Santo, so kita ang nagapenitensya. Di tani pag-opdan base magtiluig pa. Bao Diyos ko. Maluoy ka sa amon. Giyahi kami sa maayo nga banas kag palaabuton. Ikaw na lamang ang makabulig sa dako para matap na ining kagaw nga hindi makita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:06, las 5:06, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat na in advance sa mga nagabaritor sa ato sa ring live stream, sa ato sa ring Facebook Live. Tugad-tugay acknowledge tang mga upod na sa ato sa ring pagpangalagad. Importante may baluan taan ay nano ang galabing ulihing sitwasyon observation sa patrol sa mga lugar nga ginalighot nila. Traffic wagin man tanto sa problema pero mayara sa gihapon sa ginapatagayon nga mga checkpoints sa kalain-lain nga mga border dari sa Bacolod kag madamo nga lugar sang Negros Occidental para mabalaan ko balang tawo nga nagalalagaw subong HPQ HQP Home Quarantine Pass Holder ini sila. Amo nang ginabantayan makakson Di ka mo magpadaso-daso nga kumo nakitaan nyo, damo kabulutsan sa barangay nyo. Pag abot nyo sa downtown area, di man ka magyapon kalusot kay Pilakbilog checkpoint ang gina-sit up da sa atos sa nga mga kapulisan. Amaning ginabantayan sang kalabanan kumbala ining pag-aprobar ni Presidente Duterte sa nga extension sa Luzon-wide ECQ implementation. Bala konsundon man sa mga kaprobinsyahanan, labi na diri sa Negros Occidental. 8 minutos na kaligas atak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Traffic
Reports. Sa patrol with Action John Diaz. Action John, mayong hapon please kamid. May nga production market sa tutunan nga mga kaagsun ng pato karon gilamang hapon approach ni gitalong area mga kaagsun Sandalan Araneta sa Gyapon padulong abi from Barangay Tangob dire-diretso pasto nga bahin sa sunod sa Bacolod. Durante sa manantaran bago gilamang kita nakalin dira mismo sa may plaza publika karon gilamang hapon kaya ato kita mga kaagsun ang pinakauli naman nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagabalan. At least karon nga po of course kita naton ilisipon na gilamang ang mga pribado nga salakyan ang aton makitaan nga nagabiyahe kalabanan pasulong sa pila ka mga merkado, pila mga kagson ka mga balaklan, abi sa mga pagkaon man, pila ka mga basic needs sa aton tanan nga mga kagson. Umalindra mga kagson sa may bus stop mismo. Halos dan tanan, dragit ang point of, kung kang dragit ka diretso mga kagson, ining pila ka mga passenger bus nga nagalabay o kung nabi nga nagabiyahe sa palibot sa sarad sa Bacolod kag nagaserbisyo sa planaton ka mga medical workers mga kagson. Karon nga po makita nyo dra nga particular ba na pila sa mga pasahero nga nagahulat man sang mga bus no nga magabiyahe kung nabi padulong sa tagsa ka mga lugar dahil durante wala nga daan sa biyahe mga pasahero nga jeepney mga kagson rason ko nga ti kalabanan sila diri nagasakay na gid lang sa pila ka mga bus man mga kagson kag ang wala sang ila mismo nga pribado nga mga salakyan karon nga pondra at least no well managed sa aton nga mga kapulisan as well sa ino mga police sa police station number 1 ang gin-assign dra mismo sa area mga kagson. Ang muli nagapabilin abi sa sistema naman kung pagpila sa mga pasahero ang aton pagambalan. Kay though ini of course nga nagamasakay sila sa salakyan tinaybaluan sa sulod mismo ganay sa mga passenger bus gina-implement ang ginatawag naton nga social distancing o kanang one seat apart nga schema kagson. Amo man dra mismo sa nagapila sa salakyan sa nagapila agon yung makapasakay o kung makasakay abi makakson sa sila mismo nga mga bus kinanglan Manila nga sundo na ginatawag naton nga social distancing mga kakson. Amo na kung nga adrang panumdom ka sa mga kapulisan mas maayo pa kung magtutindog kag magulat ka mo ano lang no lapala kay para hindi magdikitanay kag hindi mabayular ang ginatawag nga social distancing mga kakson. So oras ka magabot ang pila ka mga bus o mga salakyan mas maayo man nga magamat-amat lang pero hindi magdinaguso kay tanan man halos makita gid mga kagson no karon man nga hapon dito man nga area mga kagson sa area sa may dalan San Juan may duwagi na ka bus nga nagaulat magtimbang nga bahin so sa iban kay nga mga kagson nato nga nagaulat sa mga bus ginapanom doon wala sa mga kapulisan spot na daan kung anong ruta kag itan daan gid kun diin ka mo mismo masakay pagpadulong mga kagson sa area mismo sa Luzuriaga o San Sebastian, San Juan. Kag area diri man mismo sa Luzuriaga, San Juan karon nga po na light gid lamang ang sitwasyon ko dalaga sa trapiko ang aton pagambalan. Do halos sinuro kita diri mga pribado sa Kanigon do may market o kung may isa diri ka supermarket namtang malapit mismo sa San Sebastian, San Juan mga kagson. Ang dalan Lacson karon nga po sa pinakulitan yung pagrambi wala kita dito mismo sa may border check up sa Bacolod Talisay border mga kagson. Padulong diri pasulod sa downtown area labila abi kun diri kami maglabay sa may Dalanburi Road Lacson area makagson karon nga po light mo dili damo sitwasyon kun dalagan sa trapiko do pagamalan wala man may nagabiyahe mga tricycle mga pasahero jeepney mga ligwa ang aton nga dalanon makagson even kun padulong na kita sa may BS Aquino Drive makita gid naman aton mga pribado nga salakyan nga usually ruta makagson padulong abi sa plan nila ka mga trabaho diri sa pila ka mga call center o ka mga BPO companies mga establishment nila. Pero kung sa tubo naman sa provincial capital Lagun sa Gyapon ang nagapakita mo halos yun mismo magkagson tila ka mga food services nga online nga online ka magkagson mag-order and then gina-deliver na door to door ang na usually ang makita ang ginaton nga nagaulat na ginamo sa order para automatically pwede na ila din nga mahatag sa counter magkagson and mas madasig ang ila naman nga pag-servisyo. So far magkagson diri karon nga po sa area Sandalan Araneta umalin diri sa may barangay Panukoy padulong kita diri sa may area sang Sumag karon nga po like to modify damo makakson ang sitwasyon ko dalagan sang trapiko atong gawalan sa palibot sang syudad. Based sa pinakuli nga monitoring atong gingkuha gikan naman sa Bacolod Traffic Authority Office wala gid sila man nga opisyal nga nabalago ko na record nga vehicle accident nga nagluntad karon gid lamang nga adlaw mga kagson. So far amo na ang pinakuli nga sitwasyon kung dalagan sang trapiko ang aton pagambalan area sang Magsungay Barangay Singkang Airport, Surad sang Bacolod,
do medyo damo da sa lawayon karnyapon paglabay naton damo nagalambiyong sa kilid sang dala nagatambay ibang day nagapinunsok pa niaraman nga do so wala suksok sang mas na do regular nga inadlaw sa gyapon makaksyon dito naman sa puno banago kangay mas gyapon ang sitwasyon dito sa ilang satellite market makita naton nagaginutok man ang mga nagabakal abi ko mga konsumidor dira bakal sila sulod anon isda krabanan dito kay ginapinsupon sukan gid mga karne haluso naman kay base sa aton ni monitoring nga jud nagmulo mahal gid man makaksyon ang presyo sa mga baligya karon hapon medyo masulsingkal ang init no dalab ko sang ni aring araw halong lang sa totalan ni makaksyon nga mga home quarantine pass nga nagaginawa sila man tagsa ka mapuluyan ang mga nagabike ni Blau wala gid mga bitbit ng kalo man lang importante dapat safe kita karon gyapon makaksyon rekta sa patrol ang tagdumot sa Bacolod Action Sandia sa Bacolod Action Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa mga nagapakita sang bag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ang ginapangita ninyo. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagababakod kag nagabalanse. Sang mga sistema sa ato sa nga lawas, ang epekto sa diyang Evergreen Herbal Capsule ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Anong sobra? Sobra nga cholesterol, uric acid, sugar, creatinine, acid, constipation, kaiban pa. Ang kulang naman nga dugangan sang Evergreen Herbal Capsule, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron. Evergreen Herbal Capsule pwede mabakal sa Valladolid, Mami Joy Pharmacy, sa Bidalbagan, JBX Pharmacy, sa Pontevedra, Thea Joy Pharmacy, Bago City Public Market, Surgeon Pharmacy, sa Lacson Street, Daris Bacolod, Farmacia Ed Caro, sa Barangay Bata, pwede man sa JDN Pharmacy. 521 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ta sa sunod sang talisay mag-action, kabahin din sa gihapon sa pagkatutok naton sang sitwasyon dira. 3rd District ha, pero tutok ta sa may sunod sang talisay. Ibalon ta kung anong labing ulihin nga record nila kung kami nakita ko di mag-action nga may isa ka taga sunod sang talisay nga POI nga good news ha, nag-negative siya. Nag-negatibo ang test nga ginapatigayon sa iya. Plasma Action ang ginahulat man sang kalabanan lang social amelioration program. Ano ba lang ginahimo nga pagpatag sa pila ka mga opisyal nato sa Talisay City kay mandamo gihapon sa mga tao. No, nga nagapamangkot ang Facebook page, ang social media ginulan sa palabangkotanon angon sa social amelioration program. Sa piyag linya mga ikaw po daton si Executive Assistant on Special Projects and Finance kag anay konsihal sang Talisay City nga si Nicolay Halandone. Sir Halandone, good afternoon si Jackson Marlon. Good afternoon Sir Marlon, kag good afternoon man sa mga gapamati sa imong program no, mga hapon sa inyong tanan. Salamat former Councilor Halandone sa tiyempo ginhatag diri sa Action na Radyo Bacolod. Unahon ta former Councilor, nano ang latest nga record ninyo dira kon POIs, POMs sa COVID-19 ang paghamalan? Sa subong no, ang nabalaan ko kid no, may good news kita ya sa syudad ng Talisay. Kaya
as of 1:25 PM nagpabalo si Dr. Joy Guanzon sa aton nga City Health nga negative ang result sang test sang isa naton ka PUI. Sama lang ng isa ka PUI naton from Barangay Concepcion, negative ang iyang result, which by tomorrow 8 o'clock ng aga, no, April 8 sa buwas, ibutang sa na nga as a record ang official 0 PUI na ya ang Talisay. So that's good news for us, no? Yes, so kabay pa former councilor, waay na sa mga madugang dira nga PUI kag ining mga PUMs naman damo-damo na former councilor, no? Nakakompleto gali sang 14 days quarantine dira sa Talisay, no? Yes, sa Kaluyan, no, kanami kay gakooperar man ang aton mga PUM sila mismo gakooperar Kaluyan ganamo na sang naka-complete sa 14 days nga quarantine nila na period. Sige, kadtuan ta councilor ang panagtag sa nga food assistance, relief kay relief foods, food packs kay ti subong ara kita sa ikasyam kadlaw na nga implementation sa nga ECQ. Nugid ka former councilor ang problema nga na-encounter naton dira may angon sa Riman? Well, Sir Marlon, no, sa muna nga bagay, do medyo hindi tagid malikawan, may ara gid jutay, may ara man kita ma-encounter nga problema nga jutay para sina sang ang iban may ara ga komunikar sa aton nga wala sila nalabutan sang amuna, pero mostly wala kita ya kajutay sina sa nagamuna ang mostly lang nga kuno kajutay lang sang ginhatag sang barangay, which hindi taman malikawan, no. Naluoy man kuno sa mga barangay captains naton kag mga barangay officials kay ginatingwaan na nila nga makatagan gid tanan, hindi lang gani household pero per family gid. So ang resources nga ginhatag sa aton from going up from the national pakadto sa aton sa city dayon gin-distribute sa mga barangays, medyo hindi magid makumpleto ang tanan nga household. So gintingwaan tagid nga makumpleto, no. Ang aton niya do wala kita tanto ya mabatian nga reklamo nga wala nalubutan, pero ang aton niya is more on nga adutay kay gintingwaan gid sa mga barangay officials naton nga makatagan ang tanan nga mga constituents nila per barangay. So amo man ang amo man I'm sure ang tanan nga LGUs amo gina-encounter man nga problema kay ang ginhimo nato na ang actually dapat intelligent lang na ang aton nga hatagaan from the national, di ba? Amo na aton nga sa DSWD. Pero tingtingwaan tagid nga tanan nga families nga makabaton man, no, sa aton nga ginahatag nga mga food packs. Yes, kag house to house ang tagtaganay sa former councilor Halandoni, sir, adlaw-adlaw or what? Kada simana or well, ginhatag na nato, no, si Mayor Neil, ginhatag na ng discretion sa per barangay. Okay. So bahala na iya ang per barangay paano nila i-distribute kay mayara lain nga mga sitwasyon kada barangay. So ginimo na puro ang aton nga instruction is to give it house to house. Yes. Kay para at least hindi bala magtipon ang tao. Kag amo nang aton nga gina-avoid subong nga hindi magtipon ng tao. So ang basically ang akon nga pag-istorya sa mga barangay captains naton is i-house to house gid nila ang ilang nga paghatag. Kag ang merkado, ang merkado tada Sir Halandoni open nga bukas gapon, no? Yes, public ang market. Nga public market is still open. Kag actually amo na siyang akon nga proud gid ko yung magsiling nga wala labot nga mayara kitaya open nga public market. Mayara kitaya market on wheels. So ang mga amo na tani ang masulbar sa problema sa mga aton mga pumuluyo nga kulang bala ang ang paraya sila kulang ang pagbaton sa food pack. Miyara kita yagin magprograma nga kadtuya ang merkado sa mga barangay. Yes, amo na sa market on wheels. Daw ala ruling stores na sa gali former councilor, no? Yes, correct. Pero ato niyang market on wheels is mga produkto gid nga halin sa aton nga merkado. Sa public market naton. Kung anong makita mo sa public market sa Talisay, amo man ang ginabitbit sa aton nga public nga market on wheels. Yes, kag nabasahan ko ni Sir Halandoni sa Talisay online, pareho lang presyo sa merkado publiko. Correct. Yes. Ang aton nga gina-plastar sa ginayang strictly parehas ang presyo sa aton nga mga goods. Nga kung anong makita mo sa public market, amo man na dapat ang presyo sa aton nga market on wheels. Actually, Sir Marlon, ang aton nga market on wheels, nagsugod na siya
7 lang nakabilog una-una ang vendors nga nga nag-intra. Subong 20 na sila, may ara pa kadamo usang gusto mag-intra. No? So basically sa subong pagpa-check naton do good news man nga do kanami man sa pagbaton sa aton mga pumuluyo sa aton ni Market on Wheels kag ang mga vendors mismo gahambal nga do medyo okay man ang kita nila because of this Market on Wheels. Kag ginaschedule lang ni Sir Halandone kada barangay, no? Yes, may ara kita sa schedule. Actually, pwede ko na malawag sa inyo ang for this week. Yes. Gusto mo, Sir Marlon, Yes, go ahead. Schedule for this week. Sige. So, ang aton schedule for this week, no? Sumong Tuesday. Pang Monday, 8 o'clock, Barangay Concepcion. Pang 11 o'clock, so this was Monday, kagapon. 11 a.m. Hacienda San Isidro. 2 p.m. Hacienda Anita, Kataywa. Tuesday, 8 subong adlaw 8 a.m. sa Gina sa Barangay Matabang, 11 a.m. sa Hacienda Manaul Bungyod, 1:30 to 3 p.m. subong Fatima Heights, 3:30 to 5:30 p.m. Menlo Phase 2 and 3. So ongoing na to sila subong. Sa buwas, Wednesday, 8 a.m. Dos Hermanas, 11 a.m. San Jose Katilingban, 1:30 to 3 p.m. Hacienda Carmen San Antonio, 3:30 to 5:30 Hacienda Mapa. So basically amo na subong ang aton nga gin-schedule pa, wala pa kita sang nag-abot nga schedule for Thursday to Sunday. Yes. Pero basically ang ginaigo sa subong this week is ang mga agendas naton kung mapiharan mo. So para hindi na sila magdulhog kay kalayo na sila. Correct. Kag once nga ara na sa barangay ining Market on Wheels, Sir Halandone, ang pwede lang makabakal dira magkakanto sa Market on Wheels, siyempre ang may-ara sang home quarantine pass. Ang aton lang rules no sa aton nga Market on Wheels, una-una gid may-ara sila sang face mask. Bawal gid magsulod sa aton nga Market on Wheels kung example, sa Matabang may-ara kita sa covered court naton gid Bastar. Okay. So hindi sila kasulod sa covered court nga area na magbakal kung wala sila sang face mask. Number 1. No? Number 2, sakto na may-ara sila dapat home quarantine pass. So, para makasulod, may home quarantine pass. Number 3, dapat may hara kita sang ginatawag na social distancing. Gina-implementa na strictly ang social distancing while hara sa sulod, ginabantayan ta nga kay may hara pag gina sila number before sila magsulod, may ginahatag kita nga number para kada tawo kay para maisipan taman kag mabalaan kung pila na ang nagsulod nga tao. So basically, ang average nato around 200 na katao, Sir Marlon, ang gastos sa aton nga mga Market on Wheels maglibot. So, bot sa ligon nga may ara gid ya sang separate kamong personal or tawo halin sa syudad nga nagaupod sa Market on Wheels nga anya sa nga papel pag-check sang sining pass sa mga nagabakal. Correct. May harap kita na before sila magsulod, sige na strictly enforce ang aton nga face mask. Actually, mga personal naman from the market. Yes. Personal from the city administrator kasi actually ang ining nag-implementar gid no sang ini sang Market on Wheels which conceptualize ang kapag-conceptualize ni si Mayor Neil ni nagapaminta no. Pero gin pa in charge si Assistant City Administrator Sir Maing Penado kag si aton nga department head sang market nga si Mr. John Terdas. Sila ni actually nag-implementar gid no sang ini nga aton nga Market on Wheels. So may ara sila mga staff nga gabantay kag gabulig sa aton nga mga vendors. Okay. Mr. Halandone, sir, imo sa nga mensahe sa mga taga-sunod sang Talisay? Okay, so sa mga kasimanwa ko no nga mga taga-Talisay aton nga mga pamuluyo, madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta kini nga administrasyon sa subong nga timpo crisis. Medyo may ara kita crisis nga ginalabyan pero sa inyo nga kooperasyon matapos tani kaluyan no please palihog lang magkooperar lang kita sa aton nga gobyerno sa pag-implementar sang aton nga strict nga compliance kay kabalo kamo kung hindi tani masunod ang mga strict nga pag-comply sang aton nga mga rules sang aton gobyerno basi maglawig pa ni ang aton karon nga ECQ enhanced community quarantine. Kaya kung mayara naman may ma-positive kag kung or may ma-PUI, PUM naman da karon malawig na gid ni karon. So kabay pa ayo lang gid ko sa aton nga mga kasimanwa nga palihog lang makooperar lang kita kay para man ni sa aton tanan kag hindi lang ni para sa mga
sa inyo, pero para man sa inyo pamilya, kay kung sinuning maigo nga mga may edad-edad o may mga nang ginabalatian, mas delikado ni sila mo. So amo ni aton nga ginaproteksyonan gid tubong. So amo lang gid na, no, in behalf of Mayor Neil Lizares, no, aton nga City Mayor sang Talisay, kag kay Congressman Albi Benitez, Congressman Kiko Benitez, kag Governor Bong Lacson, please mga kasimanwa kong Talisay noon, magkooperar lang kita kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pag support sang ining administrasyon kag mga programa sini. Salamat na former Councilor Nicolay Halandone kag good afternoon sa liwa. Madamo gid nga salamat Sir Marlon kag God bless you gid. Madamo Kung salamat. nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amanang labing uloy hinga sitwasyon sa surad sa nga Talisay hagin na plaster ni Executive Assistant on Special Projects and Finance kagaan ay konsehal sa nga surad sa Talisay nga si Nicolay Halandone. Arahan nabatian ang pagplastarya sang schedule sang Market on Wheels. Dara kos balay nyo kay makadto da sa inyo tagsa ka barangay. Ining serving rolling stores. Salakyan siya ang karga mga balaklon. Hindi gid man siguro kulo kompleto kabati. Pila gid man ang makarga sang salakyan man. Agluwas ko ng imo sining kargahan da inang 10-wheeler truck bla. Lagi na kargahan sa tuboy na guro damo guro makarga mo da. Pero nga mga importante lang nga balaklon bla. Isda, karne, itlog, arada, mga utanon, kararoton, inang Market on Wheels. Hindi lamang Talisay City, damo nga mga banwa kag syudad. Ang ginpahamtangan man sang saring rolling stores. 5:35 Action Radio Philippines Standard Time. Vitamin D3 basi lipatan yuha importante biya nga mayara sang vitamin D3 ang ato sa nga lawas kang isa lang yung sa nga pilion Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines damo sila mga produkto mag-aksyon. Isa lamang ning Life Extension Vitamin D3 ho. Sa mga nagtumar na sige-sige halang, sa mga wala para katumar, mas maayo kung matapos-tapos ning Enhanced Community Quarantine nga implementation, magkakadto mo sila sa ring klinika kung opisina. Naantang sila sa may likod lang sa Action Radio Bacolod, diri sa may dalan sang Lacson South, J.A. Esteban Building. Lacson South, Bacolod City Life Extension, Philippines. Isapsapan tanay nga ito sa ring mga naga-monitor. Sapsapan. Daw kahoy ba? Buin-buin nanta, nga monitor sa ato sa ring live stream kaya parami na sila. Bernard Sahay, mayong happiness ko watching live sa Sibud, Purok, Kalubihan, Barangay Sampinit, Bago City. Upod sa mga nag-monitor man, kanday Melendi Valenzuela, Joy Poras, Makay, kag it's man nga Iloy, Iloy nga si Inday, kag kay Jose Hermeo, kagaliugban na tamyawa sa mga Salhay Clan sa Barangay Tangob Kuro. Amo man kay Raul Cabalhin. Salamat Action Marlon. Si Tingtong Esparas, sa Vice Governor's Office siya dara sa may Kapitolyo Provincial ho. Si Tingtong Esparas kay Vice Governor Jeffrey Ferreira, gamo ni Torban. Sa ato sa pagpangalagad, nanaog siya ho. Nakon siguro sang kanabuon Si Tami Buencuchillo Baliao, ang dancer sang Jovix Market, nag-monitor. Basta mga nagpabalaklod sa satellite market sang Barangay Tangob, Jovix Market. Ang mga nag-monitor dara manog baligya, kag mga manog bakal. Social distancing gina. Para si Tami Buencuchillo, okay, thank you. Si Inday Queenie Malayang Lacson, Gabonitor man. Okay na to ang problema naglikad. Si Jade Pastera Raquel Di Maala, si Pangging, si Pangging, araman si Sir Norberto Legatom, sa nga Tangob Christian Academy, tarantaran nga mga taga-TCA, kapustara.
Si Toto Randy Lasa. Dugay-dugay may programa man si Toto Randy Lasa sa Facebook page sa Iloilo. Sa Marlon mayong hapon watching sa Barangay San Juan, Pontevedra with Jan, Marcel, and Christine Dimala. Si Tol Mario Hinovaya. Si Ma'am Leia Silvestri Alameda. Hello ma'am, musta ka na? Si Nova Villarias. Si classmate Marisa Kimson. Edgardo Potol Maka Hinovaya, okay? Kay kumpare former Mayor David Lacson ba? Ugay na kami kakitayang duwa ba? Musta ka na pare? Former board member kag former Mayor David Albert Lacson. Kag siyempre, ang Mayor sa Banwa sa Ginubaan, Mayor Ernesto Estrao. Salamat Mayor. Kabay pa kung tanda nga hindi ni ipalubigon pa lang ECQ implementation how. Pero kung amo man lang ni ang pinakasolusyon para matabog na ito rin ni COVID-19, why ta mahimo sundon tagid ko mag-implement ginman sang extension. Well, Fred Ruiz, Inday Mary Joy, Iman Vestel, si Inday Joy, nagulang tamanda nga si Nene nga si Marden Lo dira sa Apong Sodrasya kahapon nagpabalo ni sa aton si Sister tang sa Russia extended man tong ilas sa nga lockdown kaniya until April 30 man to. Susuway nagpalibak ang Pilipinas. Nagasunod man. Nag-April 30 man ang Luzon wide nga quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Or lockdown. Ay, korte. 5:40 Akson Radio Philippines Standard Time. De sa piyak naman diho. Aber. Mayo nga po na Akson na Mar. Tamyaw ko lang nga makalipsay family. Helen kay Christine Hinovaya. Inday Blaza. Mayong hapon man. Jenly Dicena. Mayong hapon Akson na Mar. Iban na balikan taraman abi dugay-dugay. Ay good news kadamo sa mga nag-negatibo mag-aksyon nga mga POIs na tondo sa Negros Occidental. Mga 20 gid ang nag-negative. Kabay ining mga nagkalabilin nga mga POIs mag-negatibo man. Kalakip sa 20 mag-aksyon ang 5 nga naka-close contact. Ang 5 ni naka-close contact mo sulingon is either nga nakasugilanon malapitan, nakabasi ko nakabisibiso pa ako nung plastada. Sa nakapalapit ni sila sa isa ka 41 years old blat nga babae taga Banwa sang Ibi Mangaluna nga nagpositive sa COVID-19. So good news kay ining 5 ni nga naka-close contact sang COVID patient number 1 diri sa Negros Occidental nga taga Ibi Mangaluna. Nagnegatibo sila. Ting iban nga mga 15 nga nagnegatibo mag-aksyon halin sa nagkalain-lain nga mga lugar dari sa Negros Occidental. So good news. Kabay pa, bululigay kita sa papangamuyo. Bululigay kita, kooperar kita para nga mauntat ka matap na ining halit kag peligro nga dalasang COVID-19. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Mga ikalasyon ng paghuhugas ng kamay. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payo ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payo ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing. Pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store. Pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZ. 546 Action Radio Philippine Standard Time. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagamonitor gud subong. Natamyayo lang si James Libat. Libat giman Vice. Si James Libat, happy birthday. Halin kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Toto Landi Elegs, gamonitor sa sinigid ka na tinion. Regards lang uno kay Bebeng kag boy nga gasog baba boy. Simple lang oh. Simple lang sa 9 days nga implementation sang ECQ ho. Sug baba boy si Toto Landi Elegs. Believe. Worms Camarles, standby ha ang Bacolod City Hall nga balita dugay-dugay kwaon naton. Asomar nga papati permi sa inyo akson halin aga tubtob hapon. Welma Camarles ang Isabela kag mahawta sang subong sang grabing pamahaw ba nami na sa. Oh, sige. Hello sir, gamonitor subong. Si Toto Leonarda, day off ni Toto Leonard, gabamati naman kami di subong sa imo. Salamat halin kay Leia Lopez. Di galing subong pwede klagok sang hindi pwede klagok Toto Leonard sang sang gahulas bla. Ngapi-ngapi lang tanay. Flash report sa Patrol Anay with Axon John Diaz. Ason John, please come in.
Action Mar, amo na nagretog naton nga enhanced community quarantine. Pero may isa pa ka kaso sang pagpanghimulos Uy! o con-rape nga nagluntad diri sa Surad sang Bacolod sining adlaw. Actually ning kaso nagluntad sining agaman sa isa ka lugar diri sa Surad sang Bacolod, Action Mar. Initially ang biktima mga 11 years old ang edad, no? Oh. 11 anyos Action Mar nga babae, edad na isang biktima gid mismo. Ang suspetsado bago lamang nadakpan sang aton nga mga kapulisan sa isa ka isolated nga lugar, partiklayo sa lugar nga partikabudlay sang Lalakton, Action Mar. Nagkalaguba diri ang sang patrol car sang police station number 9. Oh. Rough road ang lugar, perting batuhon digto. And then importante diri nadakpan ining suspetsado sa likod siyang paghimulos Action Marlon. Ang suspetsado dari na Lagyos, Bacolod or dari na tabong insidente? Dari sa na Nalagyo? tabong insidente. Okay. Sa Surad sang Bacolod, Action Mar. Tapos sa dakpan ng suspetsado sa area na sang Surad sang Bago. Bago area na nadakpan ang suspect. Actually, ari di subangan naton dampi ang suspetsado Action Mar. Rasa-rasa, baw nga naman ang unod sang pinsaros naman? Medyo hinaton nga signal diri sa may sulod sang police station. Okay. Nakaabot na diri sang suspect na Action Mar diri sa naglutad nga pagpanghimulos karon kinamang nga adlaw Action Mar. Check naton si police ang hepe mismo sa police station diri. Kung available na Action Mar. Pero yung suspetsado nakasuksok sa nga pula nga nga sando, no, naka-short nga nagaduag sang puti kag may ito mag-combination. While na sa subong suksok ng kanelas, so posible kitigin na pag-ingagaw mabladakop sa aton man mismo nga mga kapulisan Action Mar. No, amo na ning sitwasyon diri sa may lugar karon nga hapon. Pila ang edad? Bulabanta mo? Pila edad ya? Mga 30 ako, niguro. Ano mo na? Pamilya mo na? Ano mo na siya? Bata. Sila na edad niya? 27. 27? 27 years old, Action Mar. Amo na ang edad rin sang iyan ko nung bana. Amo na ginatudlo nga suspetsado Action Mar. Sa naglutad rin nga pagpahimulos kinagid naman sa nga mga person. Check na rin si Sir. Sir, ano si Sir? Anak tulad pa sa? Mag-istorya pa sa? Okay. Pero, sige, check na rin si Sir, Pastrana. Ari na din si Police Lieutenant Junito Pastrana. Nagluntad ni Action Mar diri sa area ng station number 9. Ang area mismo, karon man hapon. Para kasabong sa Station 9? Ari ka di Action Mar Station number 9, no? Para ka pa sa iban na? Sige na lang, importante, Sige. ang lugar magkakson. Pero hindi lang ang exact nga place na pasensya sa magkakson nila ito malawag. Okay. Exact nga place, sining lugar kung sila naglunta ang paghimulos karon nila mga aga magkakson. No? Natuto naton, para at least mabala naton ang full details paano nagluntad ining pagpanghimulos mga kakson and paano man nila nga nadakpan ining suspetsado karon nga hapon mismo nadakpan isa sa may tabunan na blang area Action Mar. Lapit-lapit laman diri and ang lugar sang ining insidente lapit man diri sa may area man, no. Mga kakson do wala hindi mo naman consider nga boundary layo siya ang iyang exit point mga kakson. Ano action dyan? Hot pursuit pa rin? Follow-up operation na naguro Action Mar. Follow-up operation na naging kasasa nga aton ng mga kapulisan. Pero check na ton karon kung sagid man ining ginatudlo nila, no. Or sa nadakpan sa lang isa pala or may mga upod sa nga iban pa mga kakson. Munang ibalo naton diri inogi ka naman sa aton nga mga kapulisan. Ato na pamangkot mo, pamilya to sang suspect? Yes. Saway ako, no. Saway. Saway mga kaso. Pero nato nanay ang police, Okay. Check. Pero may gamay lang. Gamay nga background lang siya. Sang case, wala lang ngalan tanan siya. Ako na po mga kakson live diri sa Surad sa Bacolod Police Lieutenant Sindor Patana, Station Commander
Workaholic Station Commander sa Police Station number 9. Mga kagawin. Sir, may nga po, like kita sa Radyo Bacolod. Sir, background lang sir sang kaso nga rape sir or ano ni nang anong case ang panawag ni sir? Actually, isang kagina sang aga, ang complainant nag-appear na di sa aton. Mga 6:30 siguro. Okay. So, muna nag-report sa nga ang bata niya, nga manak ni sang suspitsado, Okay. din tandog niya sang gabi. Manak kaya gali mismo. O, manak ni sang suspect. Okay. Kaya di man ni sila kasado. Tapos, based sa record man si Pangusisa o gina sa aton nga investigador, ang inisa nga insidente, na-record naman last year. Nga may previous incident nga gin-report, however, ang kaso wala na pustro kay ang wife, ang babae, o ang iloy mismo, daw nagduwa-duwa sa pagpasaka sang kaso. Okay. So, bali na liwat ini nga natabo sa Kaduwa na ni sir. Oh, kaduwa na. Sir, ang Bro, sa una-una ko no, daw wala patugid wala gid siya wala matandugid, kundi may attempt pa lang. Pero na-record na. Aminado mismo nga sa base sa record na, ay record gid man. sir, pila ang edad sang bata, sang victim? 11 years old, 11 years old. Sila na ni sir, no? Okay, sila. So paano ko naman ang kagabi sir tapos sa ginaginaw saan? Ginasang ang gabi mismo. Hindi sa aga na. Sangaga lang sila nag-report. Sir, nalagpalagyo ang suspect na mo natabo. Oh, immediately pag-report ko kagina, ginpangita ka ni siya. Ang suspect, ginkatuan ta dito sa area. However, wala naman sa mabtan. Tuling ko katawahay-tawayan ta, pero ipapusinga sa datawo. Na probably, hindi sa masurtis. Nga daw, wala lang bla. Okay. Kaya nag-coordinate kita sa Barangay Tanod, sa Kabog, nagbulig sa aton. So, muna nga, sang hapon yan nakareceive to information, nga nagpatan sa kampo. So, muna nga, ang mga may dala pa siyang armas. Uy. In fact, ginapaypay niya pa ini ang mga tanod sang binangon. May bitbit sa binangon. Ay, nagsit sa binangon. Isog. So, with the help sa mga tanod, sa aton mga barangay, mga BIN, sa tanod, pagit sang Tabunan mismo sang barangay Tabunan dira sa Bago kay dikit-dikit sa bandari na nada. So nagbinuligay tamutuging kordon ang kampo dito na kordon sa kaga pasalamat kami ang iyang utod nag-abot man so nagbulig sa pag negosyar kag inisa nag-surrender. Abot ko sir nagtugay pag negotiation. Dugay pa kay ang mga kwan hindi man sila gid magsulod kay siyempre may ginangon. So ginapalawigan ba at least nga makonvince sa bala. So salamat nagapas dito magulang niya. Kaya dito na convince nga nag-surrender na lang. Bali sir, manak kinigiling victim dito. Manak. Pero siya, wala siya bata. Sira? Wala. Okay. Pero hindi siya taga-Kabog sir, hindi man sir? Wala ko pagid na ko na ng yang identity pero sa Kabog ni sila gistar sa may Purok Bukid Bayo. Okay. So ano nung possible diskusyon desidido ng pamilya sa Thailand? Desidido na. In fact, gani kagina samtang nga ginapamonitor sa to siya. Ang one of the action nga ginimo ta with the help ng mother itself, so ginupdan ta dayon dito sa may padulong sa may City Health para pa-examine. So sa hapon, nagwa na yung result. At the same time, may monitoring sa dito. So nagpositive na apprehend ang suspect. Positive ang result sir? Yes. At kompleto na galit sir? Kompleto na. So the only thing, ang affidavit of arrest, pag possible na inquest ni by tomorrow. Okay. Ano ko na sir, man hubog ni siya ang ano? Wala ko pag na-examine mismo ang suspectado kay bago pa lang gid. Pero congratulations sir, ano na follow-up na operation sir? Hindi, pursot ni. Ako kesa kanina pa nga kuha na laga sa ngaga. Yes, sir. Sige, nagatagisi ang aga. Gani, action na? John, ang binangon nagkuha mo siya? Ang binangon? Ang binangon niya sir, di na sir. Ara sir, Na-recover. Na-recover niyo. So, separate pa niya kaso? Ang pagbitbit sa binangon, may kaso pa yung separator, threat, or ano man, ginatutunan niyo pa? Ito na ang kapanin kay... Actually, ginapaypay yung binangon mo. Basta dala, ni surrender yung binangon. Sige sir, subong mo sir, reminder na lang sir. Pasalamat sa mga nagulig man kayo na sir, ng mga tanod. Nagpasalamat ko sa particularly sa tanod sang Kabog, tanod sang Barangay Tabunan, mga kaiping nga mga purok. Kaya kung wala sa ilang bulig,
Probably basi hindi tani na cordon kay kalapad sa tong area. Do remote na gito mo puro na gid. Bukan nakalaguba gani aton nga salakyan. So nagapasalamat kami sa ila at least naging successful ang aton nga operation. Oo, sir. So, ano na sir, no, ang naleleksyon na sa iban sila kaso na mas last year. Oh, yes sir, yes sir. Ang ginadesisyonan nga pilot sa isang case. Oh. Ilan edad niya na ma'am? 27. 27 years old ang suspect. Ang biktima, mga 11 years old. Sir, ano yung exact area sa nadakpan sa Bunana? Sa barangay Tabunan na. Bago. Barangay Tabunan bago. Action, Mar? Akson, dyan makotabi, asawa ito ginamangkot mga baye. Yes, yes. Makotabi ko na nung obrasang bana yan, ha? Hindi amang bana daw, hindi sa kasado mo. So, wait, sir, thank you. Congratulations. Yes sir, thank you very much. Ano, jobless or anong obras na? Thank you, sir. Action naman, ito nabatian natin si Police Tenente nito Pastrana. Check natin dari anay, ining iya mismong Balikan ta si Akson na John Diaz, positive mag-akso resulta ho. 11 anyos, ginimuslan sang 27 anyos, inanggin biktima niya, manak yaman lang mag-akson. Ginapay-paya pa ko ng mga barangay tanog kayo, no? Akson John? yes, action mga exactly mo itong ambal natin mga kapulisan. Paya pa ko namang ang mga tanod kaya nag-responder sa may area gid mismo man. So, subong ara dito sa may sulod sa custodial facility. Mga kakso mo ko to. Mama, mga kutsay ba? Ano plano niya na? Ang suspect, ma'am? Ano na sa? Hindi. Ka-delivery na sa, pakinta? Ka-driver sa? Ano man? Hindi nang helper na sa Helper. delivery. Yan ang cargo sa reclaim. Reclamation. Ano mo ni siya ng lead partner? Bali ang bata mo mong yang ang ginala yun. Last year, ganyan na ano naman eh, attempt? Ano to nakabungi last year daw? Yung lang to, dogin na rin siya. Yung lang pala. Ginay-map, gawa mo na, be. Subong yan, ano kita ka ba gabi? Wala ko ka, pero nalugid lang ang bata ko. Yan lang ko. Kita to, tukol daw sa ano na panawag yan na? Papa, magaling panawag yan. Amo na bata mo isa? Nang may bata kami na nga duwa ka bilog. Iya. Bata pa? Sa tatlo ka tuwing isa. Sa isa. Ato yaay mo na yung bata sa una mong 11 years old. Ma'am, last year wala ka nakadetect magpasakatay? Dogi kasi mo do, ano na lang taning naging peso na lang. Lang doon ang tani nga padugla lang bala sa iya kin paditin sa isa ka gabi para nga hindi na pala pagliwaton. Oo. Ito ate man gapon. Subong yung pasakaan niya. Paano gina sa ng kaso yan. Hindi na ko gusto yan nga malahimo yan pa sa iba kung sa maliwat yung pasbata ko. Oo, kagabi. Nga naman, kagabi wala ko po na bata ako, ma'am. Or Po sa duwa na sila. Kagabi wala ka to sinabaran ko, ma'am. Hindi kay separate na sila. Ang bata ko sa kay mama na nakatulog. Kami, may balay mo kami hapon. Pero balit na pek lang bala. Tupaday lang. Huwag-ingitaan niya ginidiya. Kasi. So, kayo kamagap na nga doon? Oo. Sa 2012 pa? Sa 2012. Okay. Gabi. Bata magap pila na niya? Grade 5. Grade 5. 5. Gabi siya ng 11 partner? Ano may vision isa? Palainom? Ano man? Wala mo na sa kainom. Kung ako po na ganit kabakal sa iya, ilinon ko sa. Para Sus. do Para lang pagpapulong? pang relax lang sa lawat siya. Sa Laguron, Wala tagalina? lang kapalo ko, kay lapit sa alanhan nga daan sa reflect, wala lang ko kabalo. Wala sa mga kapuli na sa inyo? Kaya puli, adlaw ko puli na siya. Amo na lang tingala ka lang nga ginanahin mo yan eh. Kaya ako galing ako mangkot ko nga ara nagig ko, nga bata ko ka. Gani, to kaday na naging ka mo. Oo. Ano ko nung sabat sa 11 yan? Isura na sila gina daw? Tapos yan ka mga duwa? Wala. Ano man ikaw gusto mo suyaon sa? Hindi ako gusto yung ituran bala na lang sa susunod. Hindi mo makaya, hindi mo batas, hindi mo bata mo. Ewan namin. Kaya pag puli ganin na sang kagaon nga nabalaan ko, ginbakol ko pa na sa gani. Oo. Hus na bala ang ginbakol ko na sa iya kay hindi ko man malan nga. Amulang ginimo yan, hindi nakabig na sa sampata yan nga amay. Oo. Gusto mo kayo mo niya? Hindi mo maano sa utok mo nga mahayo mo. Hindi. Ang desisyonin mo as Iloy, kasakaan, hindi na kasong yung partner mo. Okay. Ang auto dyan ako, kamo na gano'n. Magulangin na. Ano man, nga may bitbitagin ako nung ginangon. Sa inyo to? Samon to balay. Pagpuli mo sila, wala na siya. Wala na siya. Kasi aga ko no, nagpuli na to ta. Nagkuha sa kanya sa binangon pag jacket niya.
Pero wala ko, kabalo, kay wala ko to. Naglakad kami din mo, nagpaano kami. Oo. Naglakad ako na dayon. Sa puli na mo, wala, nagkikupakita siya, subong na lang. Ano lang nadakpan siya. Sige na lang, pero wala sa gamaoy, Wala. Wala. Pag kilalahin nyo nga doon, okay pa man sa'yo, wala hindi na kapalo nga. Hindi, pag kilala ko na siya, hindi na sa amuna. Oo. Wala gina sa, grabe ng puot na, ng tao sa iya. Subong niya. Hindi na ko kanya balo kung anong nasulod sa ulo niya. Ito yung mga priso na kinagsasabi sa subong. Amo na lang na ang para ang bata mo, paano matabot ng mga bata mo, yung mga bata nyo nga duwa. Bala na daw kung sinong maluoy sa amon maghatag, hatagan kami sa pamilya o kung magulang yan man, tula na kung may mahimo. Kaya mo nang ginimo niya. Maluoy lang ko tani sa iya, galing hindi ko na mabata ng ginimo niya. Sila pa na nila ng bata mo. Pila na edad mo yan, ma'am? 30. 30 at magulang, magaling sa iya. 37 pa lang sa. Yan? Yan? Asumay? Makuta sabi kung pananglit nga ba atubang niya ang live-in partner niya, ano ang luyag ihambal? Ito makatubangay, ito mga kulong na doon, ano mo siya, ng mapatawag mo sa o hindi na? Hindi na ko gusto makabuhay pa kung mamalayan ng istorya siya. Ano na lang nang may siya da. Hindi ka nagrito, hindi ka na willing na matubang pa sa mga. Paila na lang kaso. Ang bata mo sa mong detong victim? Wala. Ara sa ila ni ma'am. Sa pasugi para yung ila to ba? Yung duwa mo ito kabata, ito sa kabantay? Si mama. Okay. Ano yan mo talks? Mga talks, Yung Kabalaw ng pamilya sa suspect, nga rada sa basit nga lato kron? yes. Aling iya nga magulang. Ano lang ya, okay. Ang suspetsado. No, sa may area gini mo karon man nga hapon. Para sa presuhan akson dyan? Ang Yes. suspect, para sa sulod? Para sulod sa may presuhan, gina-interrogate pa sa subong. Ang habang ng mga kapulisan makapson. Kaya bago ginaman nakaabot sa may lugar, no? Sa rin sa area mismo sa police station number 9. Pero ato mo makapson, ang aton nga flash report niya nga plate na doon kay nga pagkadakop ng 27 anyos nga amay. No, nga mo ang suspetsado sa likod sa pagkimulos. Siya naman yung 11 anyos nga manak makapson diri sa Surad sang Bacolod. Flash report gikan sa Bacolod dito sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Ang dugang development may kantaran sinema action na makasalidni na naman niya kreben niyo. Tutok karon sa Action Farming Line with Action Brian Mordel sa media. Tubdo balas sa 9 sang gabi. Ano man ba, nag-impon mas balita ako sa COVID-19 niyo, di basta-basta, ang kaso, rape. Rape kaya hindi iya siling nga alleged rape, kundi rape gid. Kaya mati nagwa ang resulta positibo, 27 anyos, ginumuslan ang 11 anyos nga manak. May paaman pamahog sa mga barangay tanod mag-aksyon. Siling niya, plapit. Ano ba lang si Andres Bonifacio ga bit-bit sa binangon man? Una sa balita, una sa aksyon. Mangimbulos ka na, ikaw pang maisog, Ron. Si Attorney Maki Angel Ascalon. Hello, Attorney. Mayong hapon, Gabanitor man. Jobert Canoy. Sa ato sa iban nga live stream mo. Nalisa lang inyo sa nga ngalan ha kay Aber. Ay natangadaan na tiyempo. Tara lupang doon tama ng balita to. Wallace Cabarles, thank you ma'am ha. Inablo siya Clarence Cabarles, kaga Clarissa Cabarles, thank you. Philip Alonsagay, salamat Gabanitor. Si Toto Jerry Chari, Fuente Rone, Rol Dan, okay, Rosary Elizalde, ni WT Olarte, AJ Velez, Lotayo White Fang, Daniel Luntayo Ubas. Si Jomari Pormentira, salamat Lotayo, okay. Ryan Mark Dalisay. Manjo Arnejo, Basilio Dominado Artifici III, Franalia Jimenea Las Misifi Compuesto Tubesi, okay.
Manny Loquias, Gabanitorman, Jocelyn Sapues, si Day Jocelyn, sa may barangay Tangob, Familia Kunoda, si Mayor Estrao, Gabanitorman. Okay, Jonel Abrasia, John Malbert Makiland, John Malbert Makiland, Babaw, si Lornsky Didolo, Kenneth Valencia, Nelson Patenyo, Gabanitor, sa sunigid nga mga Tinion Ralston Zaragoza, Lincoln James, Amasan Lopez, sa iban siguro, di ta na malabutan kay lapaw na gid kita. Balik kita pagkatapos gid lamang sa Ang Dr. Alfred's Green Coffee. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap. Action Reports Afternoon Edition. Si Sir Jovel Sedel sang Station 1, Gamonitorman, Toto Gilbert Mayoran sang The Visayan Daily Star, si Bea Jonathan. Salamat gid. Alas 6:12, ibang nga balita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Morden, sa IC Media, top 2 9 ang gabi. Inyo palatuntunan Action Reports after Edition, magabalik na naman buwas magasunod na Action Balita Evening Edition. With Action, May Defensor. Kag-Action, Eden Thea Aboso. Magasunod na. Kapo direct Action Delmar Madera with Action El Rey Dutelios sa Technical Control. Ako naman Action na Marlon Hedabaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko.